Radio. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kapugusan niya Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 30, tuig 2021. Nakita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo ta balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Barangay Hall sa Barangay Batag, gin-lockdown. Colonel Page, gin-kumpirmar nga iya sekretarya ang nadakpan sa panahor sa banwasang hinigaran. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, 6 sa 8 ka napatay sa Delta variant, local cases. Convicted drug lord Vicente C. napatay sa Bilibid. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mayong gabi sa amon mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live sa kay Sir Martin Aliling. Good evening. Kay Sir Ray Baryoga, nag-monitor dira sa may Barangay Pandano na DSB. Si Ma'am Cathy Calatrava, good evening. Stay safe and God bless. Watching live from Singapore. Salamat. Si Miss Asia Kimeriman, nag-monitor dira sa Banwa sa Morsha. Salamat gid. Ma'am Ana Sinoro. Mayong gabi man kag stay safe always sa aton iyang mga ka-action. Okay, sa iban pa naton yung mga greetings dira. Good evening sa liwat sa kay Ma'am Lourdes Achivar, si Sir Lloyd Gipolani Bituon, sa kay sino ni? Sir Manjo Arnejo, Ma'am Helen Sareta, kag kay Chrisman Gray Balgona. Nagasad ni si Sir Jomili Bresman. Si Ma'am Christina Baterna, mayong gabi man, kag salamat nga sa inyo nga pag
monitor sa subungman nga gabi, no? Sulo na si Indayan. Okay? Sige Si Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo. Happy weekend. Happy weekend to you from Minnesota, USA. Ma'am Van, good morning dira sa imo with Doc Matt Mayo also. Okay? Salamat kid sa pag-monitor. Sa iban pa natin ng mga ka-action, by the way, panumdum sa mga ka-action ha, try to visit sa amon nga Facebook page, kay nakapindira ang amon nga promo. From time to time, nag-air na kami sa nga pila ka mga kinahanglano naton, no? Kinahanglano ninyo, by the way, sala ako na balaw. Kinahanglano ninyo, no? Para sa aton nga promo, agad nga maka-intra ka mo. So, abang-abang lang, kay para basi, ano man, wala ga, sugpon, ganyan sakto nga ako, yung mga ginapang sugpon, how? Well, anyway, na sa aton yung mga ka-action, bantay gid ka mo always. Okay? Kay for this month of August, siling nila bulan ni sang tigkiriwi pero diri sa Action Radio, wala na iya. No? Basta naga-monitor ka lang. Okay? Sige, standby sa aton yung mga ka-action kay dugay-dugay ma-news ako para sa aton man nga mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:17 kay karon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginako ni Negros Occidental Police Provincial Office sa Quinocco Director Colonel Romy Palge nga iya sekretarya ang nadakpan sa ilegal nga panahor sa Purok 5 Barangay Kiwi, Banwasang Hinigaran. Suno kay Palge, ang pulis amo si Police Master Sergeant Bebski Nicor nga sa karon gini-inquest na sa kaso nga illegal gambling kaupod sa 5 kaiban pa. Dugang pa ni sang Provincial Director, gin-relieve na siya sa iya opisina o kung gin-relieve na sa iya opisina si Nicor, agod hindi maka-impluwensya sa investigasyon. Gin-klaro ni Palge, wala na sila ginsurod sa custodial facility pangod may mga ginabatsyag ini sa lawas. Nagpaathagman ang Provincial Director nga posible may miscommunication sa pagpadala sang blotter. Rason nga wala gilayon nagkabaton ang NOCPO gikan sa Hinigaran PNP. Karon sini ginatun-an ang kaso administratibo nga posible atubangon ni Nicor. Angon sini nagpanugyan si Palge sa kapulisan nga hindi mag-intra sa ilegal nga buluhaton agod hindi madalahig sa padayon nga internal cleansing sa PNP. Nagkaroon po yung incident. So ako, nagtanong din po sa chief of police ng Hinigaran kung anong nangyari. At accordingly, nung nagkaroon sila ng operator doon, nandun yung secretary ko. So, sinama nila sa station at sinabi ko, Ang kabahin sa pagpahayag ni NOCPO Director Colonel Romy Palge. Sa iban nga balita lokal, gin-lockdown ang barangay hall sa Barangay Bata sa Sulod sa Bacolod matapos nagpositibo sa COVID-19 si punong barangay Lito Abaring, ang iya bata kag ang barangay secretary. Sunog kay Kagawad Ruel Alarcon, gindesisyonan nga ipaidalom sa lockdown ang barangay hall para sa disinfection kag contact tracing. Dugang pa ni Alarcon, ang tanan nga close contact ni Kapitan Abaring ay naka-home quarantine na sa karon. Temporaryo nga suspendido ang paghatag sa mga clearances sa barangay, apang mahimo naman nga maka-release ang Certificate of Indigency, Financial Assistance kag Death Certificate. Sunog kay Alarcon, magapadayon ang vaccination program buwas nga adlaw sa Bata Elementary School 1. Nagahingyo si Alarcon sa pumuluyo sa barangay, sang jutay nga paghangop angot sa natabo. Gin-lockdown man sang lokal nga panguluhan sa syudad sing Himamaylan ang 16th Scout Ranger Division 542 Engineering Battalion nga nahamtang sa barangay Karadyuan sa mga syudad matapos nga naglabot sa 25 ka mga soldado ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Himamaylan City Mayor Raymond Tongson, Hulyo 8 sa nag-abot ang mga soldado gikan sa Negros Oriental kag may isa nga una nagbatsyag sang sintomas sang virus kag nagwa nga positibo ang resulta. Nagpatigayon sang contact tracing rason nga may 25 karon ang nagpositibo. Ginklaro ni Tongson nga hindi ini mga residente sang syudad apang nagdugang lamang sa ila kaso bangod na hamtang sa ila syudad ang kampo nga ila ginatiniran. Ginpasiguro naman sang alkalde nga wala nakasugilanon ang mga ini sa residente sang syudad bangod masami sila nga ginapadala sa bukid agud nga magpatuman sang peace and order. Suno kay Tongson sa piyak nga hindi sila residente sang syudad, ginhatagan sila sang ayuda bangod gin lockdown. Sa karon, ang active local transmission sang syudad ang yara na o kung ang yara na lamang sa 13. Sa dugang pagiging-balita lokal, nag-umpisa na sa pagbato ng Philippine Statistics Authorities ang registration sa mga 15 anyos panubo ng mga kabataan para sa National ID System. Tuno kay Luis Gonzales, ang Chief Statistical Specialist ng PSA, kinahanglan nga magdala sang birth certificate kag school ID, kag kinahanglan upod sini ang ilang mga ginikanan agud nga magkaparehistro. Naibaluan, naglabot na sa 1.2 million ka mga negrense kag bakuludnon ang nakaparehistro sa National ID, kag ginahulat na lamang nga i-deliver sa ilang puluyan sang PhilPost ang ilang mga ID cards. Sa report sang national, kapin sa 500,000 pa lamang ang nahatagan sang ID sa bugos nga Pilipinas, kag kun mabaton mahimo na nila ini magamit. Panumdum ni Gonzales nga wala sang bayad ang magparehistro kag ginaengganyo ang pumuluyo nga wala pa nagkarehistro nga magparehistro na sa gilayon.
balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Sa mga nagka-problema bangod sa hypertension, yari ang Santo. Mayong gabi sa kay Rose Flaky. Balya, good evening, Action An. Shout out lang ko sa mga LGU. Sa LGU Guru. Okay? Sa banwa ko no sang Isabela nga nag-cater sang J&J vaccine. Kayuhon nila system kay damo gidismaya sa bulok kuno nga system nila. Yes, priority senior. But dapat, if 250 ang allocation, you can cater 150 and 100 goes to those who come early. Kaya dapat may number kamo ba na no kamo. 5:30 at to na kami sang brother yan siguro. Pareho kami comorbid no, with the comorbidities ni. Pero why na cater kay mas priority ang senior which wrong dapat nang set kamo certain allocation. Sige. Sir Kairos Flaky or Flaky, ang pag-pronounce ni. Sige. Sir or ma'am, try mo ni karon i-message kay Action Bry na sa Action firing line sa live bala karon na kay para mabasahan ni Action Brian kag ya commentary ginada na. Sige asa. But anyway, salamat sa pag-inform diri pagpadala sang imo yang tawag na ng hibubunot na. Sige, salamat. Si Sir Alex Puentes, mayong hapon. Good evening, sorry. Mayong hapon ko. Si Ma'am Cory Vidaha, mayong hapon man, watching mayong hapon dito sa Kuwait na. Mayong hapon dira sa imo. Sige, sakay sino pa? Si Diget and Masino, mayong gabi dayan, watching from Moa, Pasay. Salamat. Little Cebuan, good evening. Monitor kami diri sa Magalang, Pampanga. Sila ni Jimboy, Edmar, Wena, and Pam. Sige, salamat. Smigol Baggins. Kay Mansueto Jonaline, good kunuho. Sige. Ma'am Marivic Villarante, good evening. Pwede gid ka pa namyaw, ginatamyaw ta nagkagani. Ma'am Marivic Villarante. Sige. Sa kay Ken Baredo, good evening. Watching live from Hong Kong. Salamat. Ma'am Rhea May or
Ni bataon pa ni siguro ay. Nagamam na ko. Okay. Kay Inday Rhea May Salboda Ladjo, good evening man. Sa kay Ma'am Ana Sinora Saliwat, sige thank you so much man sa imo iya nga pag monitor. Sige, nagaslang na ko do karong sa ngakon nga mga panghambal sa mga action elevator. Anong natabo sa akon man? Na mag-uwa naman guro ay. Anyway, sa mga ka-action nato na salamat gid sa inyo nga pag participate or pagpadala sa inyo nga mga messages na inyo nga mga greetings sa subong nga gabi. Okay? Halong-halong kita always. Si Ma'am Cathy Calatrava, good evening sa liwat. Okay? Sige. Thank you so much and God bless us all. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29. Kay karon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national, ginkumpirmar sa Department of Health ang local cases ang 6 sa 8 ka napatay bangod sa Delta variants ng coronavirus. So kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, na-record ang Delta variant deaths sa San Nicolas sa Ilocos Norte nga may isa, sa Balanga Bataan may isa man, sa Pandan Antique nga may isa man ka na-record, sa Cordova Cebu nga may 2, kag sa Pandacan Manila nga may isa. Samtang returning overseas sa Filipinos naman ang 2 pa ka napatay. Dugang pa ni Vergere, ang mga napatay nagapangidaron sang 27 tubtob 78 anyos kag 5 diri ang lalaki. Malayag pa ni Vergere na kumpirmar nga 3 ang wala na bakunahan kag sa karon gina-verify pa ang 5. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala sang kinalain ang ginbakunahan kag wala pa angod sa implementasyon sa istrikto nga quarantine restrictions. Ginhimo ni Vergere ang palayag matapos ginanunsyo sa Malacañang ang istrikto nga quarantine sa Metro Manila. Sunod kay Vergere, nahangpan sa Interagency COVID-19 Task Force nga kulang pa ang supply sa bakuna sa Pilipinas, rason nga hindi pa ini panahon para ipatuman ang kaangay nga mga regulasyon. Una diri ginaduso sa mga sa Metro Manila ang istrikto nga regulasyon sa Capital Region tungod sa pamahog sa bag-o nga variant. Apang kinahanglan mahatag ang gobyerno nasyonal sang ayuda kag dugang nga 4 ka milyon nga doses sang COVID-19 vaccines. Sa katapusan nga balita national, ginkumpirmar sang Department of Justice o DOJ nga napatay ang convicted drug lord nga si Vicente C. nga may various illnesses samtang yara sa prisuhan. So kay Justice Secretary Menardo Guevara, nakabato na siya sang impormasyon angod sa kamatayon ni C apang ginahulat sini ang formal report. Sa naibaluan si C, isa ka convicted drug lord nga ginpasurod sa New Bilibid Prison sa tong Desyembre 14, 1999. Kabahin si C sa ginatawag nga Bilibid 19 kag nagtestigo bato kay detained Senator Leila de Lima sa kaso sang illegal nga droga nga ginpanginwala naman sa natungdan. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:32.
Kay inyo ginpamatian ng kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 30 tuig 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon